Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan community, do it with Kinzay. Dulong sa inyo sing Bayo Bayo. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 27 na bulan sang Marso tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu? Wala ga kambyo. COVID-19 dire, COVID-19 didto. Bilog nga Pilipinas kag bilog nga kalibutan. COVID-19 nagapanguna sa mga headliner sa mga pamantalaan lokal, nasyonal kag internasyonal. Diri sa Negros Occidental, pirmado na ni Gobernador Lacson ang Mando Ehekutibo numero 2020 Series of 2020. Ano ini ang Mando Ehekutibo sang gobernador? Ang buot silingon sini ipaidalom ang bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa Enhanced Community Quarantine. Sa 5 kapahina sang among Mando Ehekutibo, ano oras masugod ini? Mag-aumpisa alas 12:01 sang kagahon, Marso 30, Lunes ini. Tubtob ini alas 11:59 sang gabi sa Abril 14. Sa sini nga mga inadlaw, ipatuman istrikto nga quarantine sa tanan nga panimalay. Ang buot silingon, istriktohon, hindi pagwaon ang mga pamilya sa sulod sang puluyan. Sinulang ang tugutan. Tugutan lang nga makagwa, isa lang katao sa sulod sa puluyan nga magbakal sa mga importante nga kinanglanon pareho sa pagkaon, bulong kag iban pa. So dapat pamatian ni kaimportante base bala magsalangisag naman. Naka-uniforme ang otoridad nga amo ang maga-implementar sang quarantine nga mando. Ambot silingon, makilala ta siya kay naga-uniforme siya. Ari pagid, ang mga pribado nga establishmento nga nagabaligya sang importante nga kinanglanon lamang ang tugutan nga magbukas kag makabaligya. Butangan sang skeletal workforce, pero hindi maglapaw sa 25% sang ila regular nga plantilya. Agod mapasiguro bala ining social
distancing nga ginatawag. Sa dire nga departamento nga bulong didto ka, dire sa mga bitamina didto ka man, ambot silingon may uluantad para nga hindi maglapitay. Are, ang pinakaimportante, kagti, ambot ko nanong matabos ni, kay dumilian na pagbiyahe sang tanan nga public utility vehicles. Kung nagsiling sa tanan nga public utility nga salakyan, dala na dira jeepney di pasahero, taxi, mga buses, kag iban pa. Pero may jutay nga pasaburno man ang aton gobyerno, mahatag man sila sang do passes bala sa isa ka miyembro sa kada panimalay. Amo lang ng otorisado nga makagwa, magbakal pagkaon, bulong, kag iban pa. Ano nga mga salakyan ang pwede nyo magamit? Pwede ka mo kagamit bisiklita. Sina nga tinion, hindi delikado, kay jutay lang salakyan. Pwede ka mo kagamit kung may tricycle ka. May tricycle ka. O kung may pribado ka nga salakyan. Pero, ginasulit ko, pwede nga sakay bisikleta, tricycle, kag imo kaugaling mo salakyan, provided nga may ara ka pas. May ara ka sa ginakaptan nga pamatuod, nga ginapahanugutan ikaw sa imo panimalay nga makagwa, agod magbakal sa mga kinahanglanon. So, dalon mo ng pas nimo. Amo nang imo nga basihan para hindi ka mapunggan, kag tugutan ka makagwa. Kung magaga ka sakay sa bisikleta, tricycle, kag iba pang salakyan, nga wala ka sang pas nga ni, gikan sa mga barangay o opisyal sang gobyerno, probinsyal kag lokal, hindi ikaw pagpanugutan nga makagwa sa imo puluyan. Klaro, amo na iya ang mando sa dalom sang mando ehekutibo sang gobernador sang probinsya sang Negros Occidental. So klaro na. Ano iya ang matabo dire sa siyudad sa Bacolod? Ibalik ko na pagkatapos ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing,
and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In this Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Oy, para sa kumpleto nga management sa inyo liver detox mag DTX detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. Ang mga panakot niya bla, phytochemical antioxidant, pangunta ini sa nagaubag nga atay cancer kag iban pa nga pamalatian. Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangod sa diabetes, panahon na nga mag-detox. Asan nga mag-inom, diti subong nga kadelikado sang panahon bangod sining COVID-19. Kinahanglan mabakod ang atong lawas. Himuon ta ini. Pagi sa pag-inom sa na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Ano iya ang siyudad sa Bacolod? Si Mayor Bing Leonardia nagpalayag nga ano man oras, basi karon dugay-dugay, basi karon sa gabi, basi buwas, pirmahan man niya ang isa ka mando ehekutibo nga magapaidalo man ang Bacolod sa Enhanced Community Quarantine umpisa Lunes man, Marso 30. Nga bangod komitido na ang siyudad sa Bacolod. Nagpinungkuanay sila, hinunanon upod sa gobernador, upod sa mga opisyal sang probinsya, opisyal sang siyudad sa Bacolod. Dito kag nahisugtan nga kon magdeklarar ang probinsya sang Enhanced Community Quarantine magasunod ang siyudad sang Bacolod. Pirma na lang ni Mayor Bing ang ginahulat. Suno sa alkalde sa Bacolod, medyo kulo-kritikal giman ang duwa ka semana nga pagpakig-away sa COVID-19. So kinanglan naton ang magbinuligay, kinanglan naton ang kooperasyon sang tagsa ka pumuluyo. Sa amo man nga mando ehekutibo pareho sang probinsya, ginadilian man ang tanan magwa sa puluyan, magluwas sa tagaan pasbala. Kinanglan may ara ka ID nga ginatag sang syudad o kung ginatag sang tagsa ka barangay para nga may isa sa sulod sa puluyan nga makagwa bakal pagkaon, bulong kag iban pa nga kinahanglanon sa sulod sang puluyan. Mga frontliner lang ang makita naton sa gwa ining mga doktor, nurses sa hospital, health workers,
mga katapo sa kapulisan, katapo sa Armadang Kusog sang Pilipinas, of course, katapo sa media nga may proper ID. Amo lang ina sila ang pahanugutan nga makagwa sa tagsa kapuluyan. Ina para nga hindi na maglaptop pa, ining kagaw nga ni. Kaya kung wala sa tapikan, mapatay mo lang siya natural. Pero kung damong galagaw, may ara sa sulo sa iluhan, ga-enjoy ang kagaw. Porte ning kagaw ya, mas damo nga tao galagaw, mas madamong matapikan sang kagaw ya, gasulo sa ilo siya mo. Tumapik sa imo, may pamilya ka, urot kamutanan. So, para maibitar, kag hindi maglapta ining kagaw, amo na nga ginadilian ang panimalay nga makagwa. Ugaling, ti may jutay nga igo ini sa mga driver di pasahero, ti kag ang ginagabaligya bla sa mga chichiryas da, baligya adlaw-adlaw skilid da, sa mga downtown nga ang ila ginabaligya mo pa ng ibakal na sang bugas pagkaon sudan kag iban pa. Medyo apektado. Pero ina, ginatingwaan man sa gobyerno, probinsya, lokal kag nasyonal, nga matagaan ayuda, nga bisan paano sa sulod sining mga inadlaw, may ara mas la gamiton bala sa sulod sang ilapuluyan. Jutay nga pag-antos, jutay nga pag ginatawag naton pulo pasensya. Para man ini sa aton ikaayong lawas. May na lang na sa ipit-ipit ka panahon, tadyutay nga mga kanon, nga imulugawon, makasulusudan kada uga itasin, nga buhi ka, sang sa madisgrasya ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig. Takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53 na. Kon luyag ka maglon para preparasyon, sining ginamando subong sang gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal, kung wala ka pundo, loan ka subong, now na, para may ara ka pundo sa panimalay, namin ni kay madasig ang pagproseso, nubo kayong saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka makadto para sa pinakanubo nga saka. Pederlet sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Nagbutang man sila sa mga satellite nga opisina para mahapos ang pag-loan ninyo. Ara sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining metropolitan din ko sila sa corner Yungke, sa Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Babini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, now na. Sa manubo nga saka, kadto ka sa Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55 na. Daw maayo man niho. Kay gin-release ang syudad sa Bacolod ang inisyal nga pundo daw 30 milyones bla para sa Emergency Food Assistance Program para sa mga imol na ton nga mga kauturan din sa Bacolod. Pero ang DSSD amo ang magakilala sino ang mas labi nga nagakinahanglan. Kaya amo ni silang galibot mo, amo ni silang may mga record sino ang pinaka-imol, pinakagamay sa kagamayan naton nga mga kauturan dire sa syudad sa Bacolod. Amo na siya ang una makabaton sang bulig food assistance gikan sa syudad sa Bacolod, pati gani ang purpose nga mga kauturan naton makabaton man food packs sa syudad sa Bacolod nga ibulig temporaryo, pero gahulat pa kita sang bulig gikan sa nasyonal. Kung mag-abot ang pundo nasyonal, dugang pagit-ina nga ayuda sa aton mga kauturan. Ang mga pundo nga ti bakal mo na bugas, dilatas, noodles para sa na-displace bangod sang COVID-19. Subong, wala pa man sang patod, wala pa gin hatagan go signal kung sanong ipanagtag ining mga pagkaon nga ini kag ini ipaagi sa barangay. Maayo man niya, bisan paano makapian-pian ini sa aton mga kauturan nga nagakinanglan gid sang pagkaon bulig sining pitipit ka kaimtangan. Labi na subong ati, kung hindi ka na makagwa sa puluyan mo, hindi ka na makabiyahe, hindi ka na kabaligya kararuton, ti anong kanon mo, anong kanon sa pamilya mo, kinanglan gid ang ayuda halin sa gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal. May pilaman dia ka mga mabinuligo naton nga mga kauturan nga naghatag bulig man donasyon. Kag ginapasalamatan ina sang syudad sa Bacolod ag ila donasyon ugod magbulig man sa aton mga kubos nga mga kauturan. Kung may sulusubra ka mo, abi share man kita. Kung may sulusubrang panimalay mo, kung may mga magdonar gikan sa iban nga kapungsuran, irikta tani hatag sa aton kubos nga mga kauturan. Now na, kinahanglan naton magbinuligay. Kinahanglan naton nga mag-isa. Ang may kinahanglan buligan, ang sobra, buhin-buhinan tadyutay, ipanagtag ka. Nami balatyagon mo, no? Kung makapanagtag ka, makabulig ka sa pariho naton
nga kubos iya sa pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3 for... Evergreen Herbal Capsule. Amuning kinanglanon tasubong, amuning kadelikado nga panahon. Kayang epekto sini nagabulig tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. 7 ka sangkap gintingob sa isa ka kapsula. Ang resulta ya Evergreen Herbal Capsule. Manami ni siya, kay kon masyado kataas ang blood sugar mo, bad cholesterol mo, uric acid, sobrang asin, creatinine, panubuo niya. Pero, ang manami dire sa Evergreen Herbal Capsule kay kung kulang ka sang supply sang vitamina,
vitamin A, C, B, calcium, potassium, magnesium, zinc, dugangan niya. Amo ni nga ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo ni ang Evergreen Herbal Capsule. Amo ning kinahanglan sining panahon karon nga makatalagam. Ini siya aprobado sang Food and Drug Administration. Pabakuron ang lawas. Gamit kita Evergreen Herbal Capsule, mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, March Pharmacy La Carlota, sa Butika Fred Valladolid, kag subuman sa GBX Pharmacy sa Binalbagan. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3, standby na. Sa aton Action Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Action Boy Duran, kag Action Dorel Cabato, Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.